Sa Good Vibes, hindi man weekend, tapos naman ang kapistahan ni San Juan. Pero ang baybayon sang San Enrique gindagsa sang mga tao, kay nagdagsa man ang mga tahong. Mareport si Romeo Subaldo. Pasulod pa lang sa baybay sa barangay poblasyon sa San Enrique, pilahay na ang mga salakyan kag motorsiklo. Sa higad mismo sa baybay, daw naga-excursion lang ang mga tao. Tanan, masako sa pagpanguha sang tahong. Ang ini nga pamilya, gikan pa sa Carlota City. Las 8 pa lang sang aga, ari na sila para manguha man sang tahong. Las 10 sang aga, may duha na sila kasako sang mga tahong. Carlota mo yan? Nagkat para sa tahong? Para may experience mo na mo na yung blessing ni Baisel. Ano? Blessing niya. Yan eh. Ginapilian nyo lang, ma'am. Ginapilian lang. Okay. Anong oras pa ka mo din? At ginapa ka mo din? Kamu din na nagako to? Si Lancer or Daniel naman, tagala Castellana pa. Nagabulante siya sang uling sa San Enrique. Kag andes magpauli, nanguha man sang tahong para ipanagtag sa ilang lugar. Na plante kami dati na datang kami di pangatag namin to sa amon nga ano. Patag sa? Sa amon to lugar kay Panagtagbo to karon. Bata tigulang masako sa pagpanguha sang tahong. Kahapon kuno nagsugod sa pagdagsa sa higad sang baybay ang mga tahong matapos ang maulanon nga weekend. Madasig nagrapta sa social media ang among insidente, gani ang mga gikan sa mga kaiping nga mga banwa kag syudad nagpadulong man diri. Ang ini nga grupo, duha ka oras kag tunga ang ginbiyahe para makapanguha man sang tahong. Sa ila pagpauli, kinahanglan pa nila nga ikarga sa karo ang sinako nga mga tahong pasaka sa Nagasi sa Carlota City. Kinakaro kami nga daan, Garbaw, kay wala. Karon-karon pa niyo masaka. Kinakaro. Ibipit pa ni sa karo? Karoon, panikaroon namon, pasaka sa amon. Karoon namon. Pasaka, pero di pa ni maglain? Sa Kalawigon sa biyahe, hindi pa man? Hindi man ah. Pila ka oras sa biyahe, hindi din pa pabalik ka man sa inyo? Dua ka tunga? Grabe, yung mga budlay ba? Gulagaw mo yung ano pura. Dala malagaw. Okay. Sunod sa kay Joel Pedrosa, consultant sa Fisheries Division sa Municipal Agriculture Office ng Banwa, masami nagadagsa ang tahong matapos ang malain nga tiyempo. Ginaukay ini sang balod kag ginadala sa igad sang baybay. Tungod na sa balod sir nga halin sa habagat, tungod sa kaladkan sing balod nga dalako. Oo. Dili na siya ang tahong niya sa babaw lang siya nagatubo na siya sing lunang mo. Oo. Wala na siya nagalubong. Okay. Dili in kaso nga magplagko ang balod, mahukaban siya, dalon gi siya patakas. Ginadala siya patakas. Amon. Mas magdagsa siya. Oo, gadagsa siya. Mangud nga kada tapos ang bagyo ukon makusog nga ulan, nagadagsa ang tahong. Ilan na ini nga ginakabig nga blessing gikan sa ibabaw pagkatapos ang unos.